Isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:46. Ngayong hapon, sa insan mga palangga ng mga tagpalamati at naman pagpangamusta sa inyo. Wow! Sabado, iyang edisyon sa This is My Life. Ano ang mga plano ninyo dara tungod weekend subong sa itong sini pamilya? Kadasig lang Tita Wilmano, tapos bulan na tapos bulan. Manog tapos ng bulan kaya tinisberas buwas katatusan nga adlaw iyang bulan sa Oktobre. Karon Sabado, Oktobre 30 tuig 2021, sa nakambalan ni Tita Wilma ti ano bala sa karon nga adlaw nga Sabado sa aton man pag-updanay. Ano naman na nga ito ni paambit sa inyo. So, ada lang kamo dira sa inyo mga radyo. Updanay kita tugtog-tak na alas 3 sa Sabadong edisyon sa This is My Life. Yes, and hello dire sa mga senior citizen. Ano inyo din panyaga? Siyempre, tawi ka noon, kag ano yung sidaan, pa-share. Pero anyway, sige lang naan, no? Importante, may utang. Importante, dito yung magka-3 regular meals kita adlaw-adlaw sa karong nga panahon, ha? Smile man ka mo, para magmulumag anang inyo siniguya, manayanaya. Kaya panungduman ninyo iya kung anong aton pamangawon, di karon nakapon, na? So, relax lang, ilabi natin mga senior citizen, mga kabataan, ay hinay lang sa pagdagyang sagwa. Ay doon ako kung mapatay-patay gawa ang tuman kasinti sa silak sang adlaw. Magkahampang-hampang man na sila dira sagwa. Pero magalong-halong man. Gani ka mo man dira. Mga palanggan ito ng mga tagpalamati. Kung ka mo naman ang maglakat pagwa pagkado sa merkado o kung diin man. Kinahanglan lang ninyo dira ano man. Kinahanglan lang ninyo dira man ang maghalong-halong mga anak mo, no? Halong-halong yun para nga malikaw kita sining makamamatay sa karon iya nga virus in COVID-19. Nasa diin padayon kita nga nagpasig-away sini sa ila, na? Padayon nga itong sini pag-antok kag pag-sakripisyo sa pila na bol. O ganun na, duwa na katuig na, duwa na ika-Christmas. Kaya atong subukan, naka-focus dito sa preparasyon para sa All Souls and All Saints Day, ha? All Saints Day kag All Souls Day, Lunes kag Martes nga adlaw, bodo kay namin lang manungduman yung mamatian mo lang ang istorya nila nga bayi-bayi. Pero makita niyo subong ang bayi-bayi, kalabanan, ginaling, no? Ba nami, bigyan mga ang isang una, bala nga bayi-bayi, ngayon ang nagistorya naman siya. Sige lang malanay, dali lang, subaduman subong, anak, ay bayi-bayi, bala nga binayo, nason ang lubi, bala nga ginamit na ng bukayo, para dugay, mapanyos, ay sa pagganamit. Ay kaya kalabanan, subo nga makita na ito nga bayi-bayi, ginagaling nila ang silip, kaya ang upod iya sa lubi, yung ginabayo sa ako kalabanan. Kasi hindi na kalaman hati. Mo ginampi na katapoy nga lulutuon niya sa panahon sa fiesta ni na tayo. Anyway, Tita Wilma, panong dumaling niya kung anong himuon mo sa imo pilit sa niya na baton. At this small, tuman lang makayo sa power sa. Suman kang Balinsyana, kasi pila 2 kilo. Sakra kilo nga, suman yung 1 kilo nga Balinsyana. Ano pa naman, napasalamatan na naton. Kag siyempre, sa liwat panumdum ni Tita Wilma at ang pagpangamuhi para sa atin man mga palangga ng mga ninatay. Importante na hindi kita kandila mga muhi sa gamay na nga preparasyon dira. Kaya hindi gin malituan nga magatipon man na itong sini pamilya. Pero kung naara ka mo sa mga malayo nga lugar, sa Iloilo, kinanglan extra careful lang. Tungod bisan masiling ka mo. Tawi, nabuo naman ang number of new cases adlaw-adlaw. Pwede naman siguro kami kaman. No, sa gisap. Hindi sa gisap.
Especially din sa Dekbano sa Bacolod, no, ganyan din ito namin sila. Alert level 4 kita on COVID-19. So, kinanglan halong-halong din. Probinsya sa Negros Occidental. Sa mga kabanwahanan kag kasidaran direk, hindi kita mangin kampante. Kinanglan maghalong di kita sa gihapon. Nga atong sinipig sa sila nila sa muna, way pa na budget face mask na subong kinanglan maprepara kita face mask ya adlaw-adlaw. Disposable man, di ba, 36 pesos? Ay, yung mga anak ko mo, kag kung magwa, syempre, prepara ko magkadto sa mga matawa, damo tao nga mga lugar, kag close nga mga lugar. Hinahinglan may ano ganito sa Wilma, may face shield. And observe social distancing. Di pa mangutawin ka pa, makina ka na. Magway ko lang pa isa, nun mo na ganyan tanggapto, kasi maano kabian mo, no? Pero tapusin din neto nila para may protection dito sa aton, ikaayong lawas. Yes. Para makapadayon kita, go sa gihapon, pabulubod na. Pero notice nyo, kung custom ko yung lain, no? Hindi pa na napitin mo lawas. Minsan na, wala kayo gana magkaon. Pag luwas nga daw, wala ka gana, wala, gidyan tawi gana magkaon. Hindi lang yan na daw, kundi wala ka gana magkaon. Kaya gina pamagsyagan mo, na ang ado hindi ka sa panabor. Pero kinanga, ang sekreto lang na, basta hindi ginakaon, masustansya, kag imagine mo lang namin imo ginakaon kay kinahanglan mo imo intake man sa matabog siya no amo na siling naton kag syempre kinahanglan pa siguro di dito nga ninyo na si Tita Wilma mga senior citizen para makahulag-ulag importante gid bala magpainit gani kung may isilak sang adlaw sa aga kalit gid di sa maghapon-hapon niya mag-init lang atong taludtod sa ligtod atong sinilikod ang atong sinilawas halin sa silak sang adlaw kinahanglan gid kay kinahanglan gid kung alang-alang ka lang kalitang gid ka. Diba, Tita Wilma? Okay. Kag mga ibang na pinamuyayaw, nga aman, no? Hindi naman papakasalaon ang komilik. Kasi ang ibang hinagaw, pabala pa register. Ang iban nga wala, doka nami, man bala sabat sa ila. Kay sa kalawid-lawid, ano dito nga, nga karunong ka mo iya nga, nagpanikasong nga magpa-register. O nga karon lang kung panikasog iya sang inyo nga transfer of residence nga karon sa mga nagliligan ng kalawid-lawid wala ninyo inahikutan galing basi balahaw no galing kay ti amo kita sina iya nga mga Pinoy na hindi natin inababanto pwede gina bala kung hindon lang di ba ay oo nga mga naman anyway okay lang na so buong Sabado ang share ni Tita Wilma sa inyo since ng Sabado subong wala kita, hindi kita magbasa sa istorya sa kabuki o hindi kita magbasa problema anay sa Sabadong edisyon. Ano ba na ang natupikong istorya ni Tita We karon na sa karon nga panahon, especially kung wala na ikaw nagahuben, kung yung nag-edad-edad na ikaw, hinahanglan mo man ang mobility sa lawas mo, siling nila. Hindi nga siling nga station ka lang ara, sulod balay, pandemic, hindi ka kapagusto sa guwan, hindi ka makalakat-lakat kung hindi ka nga ka sa guwa, makagwa ka na sa inyo na guwa, makagwa ka sa dalan, na may face mask, ikaw kinanglan, maghulag-hulag ulo, ehersisyo, unat-unat ang imo mga kaugatan, kay imo man mga joints, ang estudyahan sa karon, kag kinahanglan yet. Kag sa ito naman FYI for your information, bao ini ba lang mga kuring bao, nami din man may kuring, iban bala di ba? Ang inyo pet is cat, susulod sang balay pa. No? Madisiplina ninyo maulo ang ninyo pero sorry lang sa may mga may ginakaon dahil ang pupo sang kuring kag ang ihi sang kuring kwarte man no. Pwerte gid ya tabako kag pwerte gid pang isog-isog gid. What if kung wala ikaw ya sang hinuptanan nga kuring pagkatapos niya kapada mga tanong-tanong sa garden labi na kong plantita o plantitos ikaw mga takihon din sa piyak dera sa piyak balay o sa piyak kapader sang ilang mga kuring hindi mo sini mga tanom anong himuon mo tapos ang kaisa sa mga puno para sang tanom sila nagapupo kay nagapangini ay abaw kapag kapangso mga kid ikaw kay nga nagauti kayo sa imong mga pananom so hibalo naman natin kung paano natin ina sila dira nga mapahalin kaya hindi sila natin mapatinyar ma-share kita sa inyo sa karon nga hapon sa inyo natawag na mga cat friend the street no hindi kaya pagpaagi sa mapunta na pamaagi ang pagtabog sa mga turing sa aton guwa sa balay kasi bisan sapat lang na sila may balatsago ay may heart na sila ay di ba
Imon ikasigun kag lampusan ay sus Ginoo ko nan. Miyara ko nagkilala kung paano yan batabugon ng kuring karong estudyante ka mo na paamo ka na bala. Anyway, kag syempre aton man ginahulay kag ka hapon nga to sa nitag sa zone 6 time para man sa kung tag ka horoscope gani relax lang ka mo para sa Sabado man nga edisyon. Ang mga hindi ba lang klase pa? Yes, mag-umpisa. Okay, aton man karon ano to ang aton man nga weather updates, ang mga holiday break sa pag-umpisa ng klase, balubalo ang pinagkaroon. Kag-ara, ba na nasiplatan ni Tito Hue? Nga ang mga private hospital, doon na nilang pagpakig-affiliate sa PhilHealth. Sunod, sinaabi na kwaon tang kaundan sinakaroon kag i-share sa inyo sa siniyan na hapon. Gani, relax lang sa mga kaislahanan dira sa pihak. Maras, sama nabutan na din sa Palawan, kag mas bati na yan, halo, karong blondera sa pamilya Rafael Mayong hapon, salamat. Kag sa pamilya ni Sisito sa mas bati, ha? Salamat din sa inyo pag-message kay Tita Wilma. Kag sa pamilya Pabilon naman din sa may Palawan, wow, thank you, kid. Kag, yes, sa Central na Bahinsan, Negros, basta bugos ito sa Negros, salamat din sa inyo pag-mayong hapon lang sa dira. Sa inyo liwat sabihin, nag-upda na kita sa inyo mga radyo, 684 kHz kita, araman kita sa social platform niya Facebook Live, search nyo lang dala Action Radio Bacolod 684, upda na naman kita sa YouTube, search lang Action Radio Bacolod Live, kag araman sa amon sini website. Pwede kita mo dala makalagin sa www.actionradiobacolod.com.ph. Action Radio Philippine Standard Time, 1:58 ay nalipat ko karon. Ang inyo galida ng mga cellphone, i-alerto ninyo ang inyo volume sa inyo radio, ang inyo cellphone, ang ringing tone, kinahanglan ay naka-fully charge pa mo kung na-perte ka dito, nalugay dito gusto niyan. Hindi lapit, magkabunot kita sa atong winner karon. Send 500 pesos na cash para sa itong timprano nga pamaskwa na sa pamaskwa sa Action Radio Bacolod. Sinuayihan na magabatong sa 500 pesos na cash. So, alerto ang mga may entry, ang mga may validated entry para sa itong Senate Promo. Sa pagkinanglanan natin sa mga matahog na bulak sa yuhapon at sa Ferrero Street, likod sa Bacolod Day Center.
namyaw na matatuya. Kasi platan tanay sila sa itong sa ning Facebook Live. Hi and hello lang dira sa inyo. Inday, Connie Esparicia Labaniego. Hi, good afternoon. Thank you, kid. Nasiling niya, good afternoon, Tita We. Tamyaw ko family Laparan Labaniego kag Esparicia. Ang gatamyaw bibing Laparan sang Pandanon DSB. Stay safe and God bless. Yes, salamat sa inyo dira kag mayong hapon kid na. Kag magluwas na tawe araman si Ana Sinoro from La Carlota kano. Ana Sinoro mayong hapon. Siling niya mayong hapon action Wilma. Jose Mungcal Torilla. Good PM Tita Wilma watching FB Live. God bless. Kag yes, araman si Kim Jukadin and Tupina, gaupod sa aton tuto mayong hapon and thank you kid. Ma'am Marlene Diaz, hello ma'am, stay safe man. Thank you kid. Thank you kid Ma'am Marlene Diaz. Why man ari nga babae, wala man ni nagka ano ang katahom bala. Wala naga-fade ang katahom ni Ma'am Marlene Diaz. Stay safe always, Tito. God bless you and your family. Yes, Ma'am Ana. Thanks for the big heart. Nulinda Auditor Lapus. Good afternoon, Ma'am. Namit na, Ma'am, sang bye-bye. Ma'am Biko, pagid, ano ni Biko? Biko, bibingkano, yes. So, namit gina siya, Ma'am. Galing ka diri sa amon sa Bacolod, kayo duway kaya bala puwersa sa sa paghimo sina bakal ka na lang. Christine Minyas Villalobos mo yung hapon today, watching live lang kami dito sa may barangay Pandanon DSB sa mga suki tada bala sa may DSB halos no sa inyo dira. Salamat gid ha. Miss Margie Haniva and family, good afternoon. Thank you kid. Novi Magapan, mayong hapon dito. We monitor lang kami di sa may barangay Pandanon DSB. Liog lang tamyaw kay Christine Minyas Villalobos. A happy birthday! May greetings sa imo, Ma'am Christine Minyas Villalobos. Happy birthday! Salamat and more power. Stay safe and God bless. Moises Marceligan Dumipig. Assalamualaikum. Alaikum wassalam sa imo, sir. Thank you, kid. Martin Aliling, good afternoon po. Okay. From Hermelinda Homes, listening. Rosalinda Montano, Rose Salvacion, abi mo intrin, hindi na siya pwede, mapaano ka gini, maparegister ka gini. Na Maria Felubaton, thank you, kid, and good afternoon. Sir Martin Aliling, good afternoon. Araman si Sir Martin Aliling. Maria Felubaton, yes, thank you. Kag, yes, thank you gid sa inyo pag heart like, kag sa inyo man pag-share, na? Thanks for the love, Noy Quizon Yasa, thanks for the love. Thank you, Ginolinda Auditor Lapos Aguirre, thanks, salamat man. Kag Tito Kim, thank you man. Kag kay Moises Marceligan Dumipig. Lilit Castro, bara sila sang sinibana nagaupod man karon nga hapon. Salamat kag mayong hapon lang dira, no? Relax lang anay ha, balikan ka mo ni Tita We, dugay-dugay naman. Break anis ta We. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang
elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Wala kayo tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kangisang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Radio Philippine Standard Time. Just kay Alex Montesa, di naman yung hapon. Salamat, Jen. Kay Jan Acosta, Tita Wilma Dudsi, monitor lang kami diya. Kay Inday Ivy Alvarez, salamat, Jen. Kay Ruthi Magbano, watching from, din to si Inday, nanunudula siya. Los Baños, Laguna, Los Baños, Laguna, Rochi, thank you, Gid. And of course, naman si Ma'am Elizabeth Malaka, Ma'am Elizabeth Malakig Malak. Karoon na kayo pata, natin ina, pambasahon ng inyong siniling advertising nito online. Kag sa siniani nga bahin kadtuan nato ng atong topic iya sa karon nga Sabado. Kung anong aton nga kinahanglan, especially na sa kung wala ka na balay nagahubin, kung nag-edad-edad ka na, di ba? Amo na sila miyara ko naman naman hulag-hulag man, hindi ka lang mag-station lang, hindi lang mapahimunong sa isa ka lugar, ilabi na sa karon nga may pandemic, hindi sila nga dira ka lang, hulag-hulag man, kag make something nga makabulig man para sa imo para hindi ka magluya kag hindi ka magmasakit nan. Kung magmasakit ka mahuyang imo lawas, problema nga dako. Kung hindi ka papagsuwertihon, si amo na. Amo na siling bala nilang gusto mo pa mabuhi sang malawig, sino lang bala ang hindi para sa aton. Siyempre, may yes din kita. Siyempre, tanan kita gusto ilabi na para sa atong pamilya. Amo na siling, kung ikaw wala nagahuben, kung ikaw nag-edad na, dapat magulag-ulag ka. Gani dapat kinanglan, permi ikaw mag-exercise. Mas maayo na healthy ang kondisyon sang aton heart, sang aton baga, sang aton paminsaron, especially ang aton brain, ang aton utok, ang aton nga intestine sa sulod, di ba? Ang aton mga katulanan, ang aton mga muscle, may muscle ka na. Kag syempre, all in all, ang bugos sa ginyalawas kinahanglan. Naunin na sa platan ko bala, kay base man sa pila ka grupo sa aton mga experts sa ikaayong lawas, ang aton sa mga physicians, may ara sila guidelines sa pag-exercise mo, kalakip na ang World Health Organization, ng ating Department of Health, kag ang UP College of Human Kinetics. Ari ganiyo, suno man sa advice from Philippine National Guidelines and Physical Activity
may mga dapat isundon para nga maging safe sometimes nag-exercise. Hindi lang yan silang pang mag-exercise. Exercise ka lang na kung anong gusto mo. No. Depende sa imo health condition. Una sa tanan, anong himuon mo? Antes ka mag-umpisa, iya siyang mabulubugak niya pag-exercise. Kinila, nakakalin ka lang sa masinay. Di ba tinatawe? Pero mas manami pa kung ikaw may health condition, may concern ikaw sa imo lawas, kinahanglan magsulo pamangkot sa mananay sa imo doktor. O wala sulo pamangkot ka isa doktor para mahibaluan mo ang sitwasyon sa imo lawas. Amo na yung siling nato nga sa ating mga senior citizens, kaya pa may mga ginabatid sa ilalawas, pamangkot din sa imo doktor. Kung ano nga klase sang exercise ang nagkabagay ang nagkadapat para sa imo. Yan. Kinanglan umpisahan mo sang hinay-hinay sa pag-exercise. Halimbawa, ano tawin? Ang hinay-hinay nga pag-exercise, ano gani? Walking. Walking, makasiling ka pa ba lang samtang naga-walking ka, nagakanta ka, walking, walking every day, walking all the way, di ba? Makayuhong ka pa, samtang walking is dala yung pag-unat-unat ng imong mga buton, na hinay-hinay sa pag-exercise. Ang mga siling na ito, example, lakat-lakat, ikaw, anay, for 15 to 30 minutes. Kagamat-amat nga daw kaya mo na ganun 15 to 30 minutes, dugang-dugangan mo naman into 45 minutes. After a week, well, pwede kaya ko na. 45 minutes, ay pwede na sa 1 hour. Na. Pero siyempre sa amat-amat, kung feeling mo nga daw ginahapo ka, magpahuway ka ginaanay. Hindi pagpwersa ha, ang lawas mo, ang imo mga kaugatan, kag mga joints, especially kung ano gani sa namal ni Titawe, kung wala ka na nag-concern. Sa ang gusto pagid, ang gusto nga pag-exercise, ginahimo na ya 3 to 5 times a week, di ba? Hindi nga siling adlaw-adlaw, kag dapat ng exercise ng mga 3 to 5 times a week, pwede na. Sa mga ato niya mga athletics, yan nga mga kauturan, so, sa mga mapag-group pa nga mga kabataan, okay, ginaiya na. Kinahanglan lang yun sa wala, nagahuben. Amo na nagamiton sa nga term. Tagaan tagid sa nagakaigo man, nga pahuway ang atong sinilawa. Para nga mag-ayo, kag magbasog. Nanging active lang bala adlaw-adlaw. Kag sa imo pag-exercise, kung ikaw ang makabatsag na sa paglingin sang ulo, na sa imo ba lang nga paghimo, sa imbis sa paglakat mo gani hindi mo kagalingin mo ulo, gusto yung feeling mo daw, sorry kami nagkataon na feeling mo daw masusag ka, o daw ginahapo ka na, o sakit mo dugan, ay abaw mga anak na untat ikaw sa pag-exercise, pakuway ka. Kung nasiling na to, hindi tanan nga klase sa exercise, suited para sa iPhone ng tanan. Depende na sa kondisyon sa lawas, takda, sining na mo na siling mo kung may ginabatsag kayo, doon ka anong mayo, kung bagay sa akong nga exercise man, parang nga may movement ng lawas ko gana na tagay, ano pag yun, mabalaan mo kung na, let's say, kung may mga extra ka na mabatsyagan sa lawas mo, mga beyond your control na, ano, kung mabatsyagan mo din na, may mga unnecessary, sa mga nag-exercise naman, mabalaan mo nga daw sulusobra na for a day may exercise kung makabatsyag ka na sa pagpalangalay, sang imo sini mga batii, ang imo mga kaunura nagabatsyag ka na sa kasakit, kanyang imo sini mga pusog-pusugan, kalawasan nawak mo na, kung makabatsyag ka na sobra nga kahapo, kakapoy, pagpahuway siyempre, amat-amat lang ba na, kasi kinahanglan inom kita sign, nagkaigo nga kadamon sa tubig. Antes, kag samtang nag-exercise ikaw, kaya kung balaston ikaw, may dispersion of fluids sa imo lawas, kinanglan i-replenish natin. Diba? Samtang nag-ulog-ulog, sa maglakat-lakat ka lang, ano ganyan, iba nila kung mag-exercise, minsan mag-walking-walking lang, mga mag-brisk walking ka lang. May ginawiyatan sila nga tubig sa ila kamot, diba? Pagkatapos laba, abi, kung hindi man sila nga matenis, sige nga, naka-outfit, sige, basta laba, ang imo sila nga, laba ang imo sini nga let's say jogging pants or leggings
Pagkatapos sige magsupsok sa mga luwag, kinanglalagba pa ko para dasig ka balason. Amo na yung nami sa mga may edad-edad na. Ting iba nagabunot ako, nagabunot ako kay tikit kita niyo man naman halin sa pagkabawd niya, salin sa pagkakalbo ko asang tumubo ko. Medyo mahina-hina pa ni akong ulo. Bisan sa tulutunog na nga ako nalimpuduhan din na tapos ako man sa kagalingon ko, ako man nagataglaw. Ikaw atawi, why ka naging man nagahugan na, di ba? Admitter na doon na. Okay, pag tinanglan, may enough supply of water man sa ating lawas. Samtang kita nag-exercise, ha? Inom ikaw, isa ka baso siyang tubig every 30 minutes kung ikaw nag-exercise. Amo nakadamo siyang tubig na nagkakadula sa lawas na ton kung kita ang ginabalhat. Ano pag yan? Nag-mention ko kagina sang imo sini outfit. Bisa naga-walking ka lang or naga-running dira or doing something exercises. Ang imo outfit, di ba, something nag-exercise ka. Laba pa ko, is not jacket or t-shirt na. Especially kung matunaw, shorts naman kung mainit. Siguraduhin mo man, yung imo ginasuktok sa TL, tennis or whatever, kinanglan makubok at mabakod. Rubber shoes or walking shoes. Di ba, pwede na. Kag, ano pag yan, pili ka sang lugar tungkol pandemic, subong lugar nga safe ikaw samtang nag-exercise or nag-walking. Kag hindi damo tao tungkol sang COVID-19 or pandemic sa karon. Halong ka man, tungkol wala ka nagahuben, halong ka nga hindi ka matipalo, hindi ka makadismo, or something, aksidente, samtang nag-exercise ikaw. Pagkatapos man exercise, i-relax din ang lawas. Hindi ka pagkatapos sa exercise, tulo-tulo mo lang kaon, kaya wala pulos yung exercise, ha? Kinanglan tapos mo exercise, kinanglan, islan mo ang basa mga panapton, kaya mag-inom tubig. Kaya siyempre, makabulig man sa imo ang pagkaon ng saging or something, dira nga prutas na may potassium. Kaya ang potassium need din na sang atong lawas. Kaya kung kulang kaya isang potassium sa lawas mo, or pala mo ipoy din na siya. Pero kung may potassium, ikaw ang mga saging or ang mga prutas na rich in potassium, pinanglan mo din ina after exercise. So, inang ato na impart or na-share sa inyo sa sininga hapon alas 2:24 na Action Radio Philippine Standard Time. Wow, oo. Okay na. Sa sininga bahin siguro, si una sang atong sininga ang inyo dira mga cellphone, preparar nyo na. Pamatian nyo kung mag-ring kamubasti ang mamabunutan, kamubasti ang magabaton sa aton premyo nga 500 pesos ang early or timprano nga sa pamaswa sa Action Radio Bacolod. Okay, sa aton sa ni Winner Dugay-Dugay, bantay! Wow! Baba ka bati kung nagani sa kabuna nga amo nga 10% Christmas carols ay abaw ho. Daw Pasko nagising ay hanag timprano pa nga mga bata sa pamasko from ARV. Ara na sa atong sinilinya. Try natin. Hello. Hello, good afternoon. Yes, good afternoon. Sino ni ma'am? Si Marialani Gonzales. Sorry, sino di ba? Marialani Gonzales. May Maria Lani Gonzales. Taga din si Ma'am Maria Lani, taga din. Taga P6A, ma'am, puro pagidait. P6A. Puro P6A, puro pagidait. Handumana na ay.
Andamanan, ma'am. Yes, ma'am. Oo. Inang ti ma'am, since nga nasabat mo ang amon sinipagtawag, ikaw ang atong winner para sa aton sa pamaskwa sa Action Radio Bacolod. O, pamati ka na sa imo radyo, Subong? Oo, ma'am, ikaw gini idol ko. Subuti sa mga palapamatian ko. Na, sino ginapamatian mo da? Sino na pamatian mo da? Subong kung ako na. Ano man ito pamandra ang drama ni Blanca Wilma Sukaton, lason. Drama. Kapamat, oo, update ko na permit, ma'am, ya. Okay, sa programa nga, This is My Life. Okay, Oh, si This Tita is My Wilma Life, Sugaton. Oo, salamat din, ma'am. Pero mama sa mangkot ng gid si Tawe, no? Ano gani ang tagline ng gid ang mag-extra bang atong reporter or ang pamalisan si Tita Wilma kung magpaalam kita sa programa This is My Life. Ang last na yung ginahambal nga una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ano gani, ma'am? Ikaw, B? Una sa balita, una sa Action Radio, kag una sa Bacolod City Action Radio. Nakulbaan kay. Okay. Tugpunan mo ha, ma'am. Si Tita Wilma. Mama, pamate. Ma'am, si Tita We. Tugpun ka. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Tugpun. Sa Bacolod. DYEC. Action DYEC. Radio. Action Radio DYEC. Okay na ina siya, ma'am. Well, anyway, congratulations and salamat, kid. Ha? Thank you, Advance Kid Merry Mama. Christmas. Ma'am, ulatun mo lang, ma'am, ang text sa remittance center para makuha mong imo reference number nga ma-claim mong imo 500 pesos nga cash. Okay? Okay, Sige, ma'am. thank you, Kid ma'am. Mama. God bless. Halong. Sige, bye-bye. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio number 1. Okay, congratulations sa atong winner karong adlaw halindira sa Phase 6 Best A sa Purok Paghidait, Barangay Sandumanan. Ma'am Maria Lani Gonzalez, congratulations. Binyo kay abi guro nila, ma'am, kay tigistorya lang sa radyo. Why tagi na kulbaan, no? Natural, naka-incentive si Tawe. But anyway, thank you so much sa padayon man ninyo nga pag-upod sa kanang programa sang Action Radio Bacolod. Okay, alas 2:29 Action Radio Philippine Standard Time. Padayon si Tito Wilma. Yes! Payday sale bala subong. Payday sale kay October 30, di ba? No? October 30, may payday sale ang life extension. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun
danon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. That's a way on. Hi and hello. Anday Jean Hisulgon. Anday Jean Hisulgon niya. Wow, congratulations. Yes, congratulations sa winner na. Hamban man ni Ana. Inday Ana. Wow, congrats man. Kabaluko, sino lang bilang wala kahandong mga 500 pesos, no? Dako na kaya para sa itong mga pigado, di ba? Mayong hapon lang dati tawa. Inday Jean Hisulgon na. Annabel Garcia, mayong hapon titawa. Monitor lang from Barangay Tangob. Kag araman si Mario Bacau ko Erad. Mayong hapon Inday Wilma, palihog lang ko tamyaw kay Cedric Iligan, Aram. Nga naga-monitor diri sa may La Carlota. Good afternoon. Hello Tita Wilma, good afternoon. Tita, please greet myself. Yes, karon griton tagid ka. Ay, silver birthday mo na gali. Happy 25th birthday today. Sa imo to Rollis Dinoy, watching live from Tondo, Manila. Kag syempre, greetings man. Happy birthday to you. Halin kay nanay mo Girom, kag kay tatay mo Ruming Dinoy. Sa imo pamilya diri kuno sa Bacolod, happy birthday gid sa imo. Marilo Ruiz Carbiliado, hello Tito Wilma, listening to your program always. Halong gid and God bless sa imo man, Ma'am Marilo Ruiz Carbiliado. Jobel Caballero kasama. Hi, good PM Tito Wilma. Wow, si Ma'am Star Mayo naka-headphone. Thank you, Ma'am Star Mayo, and good afternoon. Good afternoon, Ma'am Wilma. A blessed weekend. Monitor your program from East Homes 1. Keep safe always and take care. God bless you and your family circle. Likewise, Ma'am Elizabeth. Thank you, kid. Watching from Los Baños. Yes, sir. Ruchel Magbanwa. Salamat gid sa imo. Paamo kay na. Salamat gid kag salamat gid bawara ho. Kabudlay sa iyan lang hindi siya maglakat na galiko siya. Ayo, Tita Wilma. Okay, balikan ko lang na kayo ng ibang dugang neton nga mga greetings. Relax lang ka mo dira. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain nga lang
samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, nag-amo na, nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ducampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the students of Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung domain na nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. Kag bakit sa mag-fire ito on my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagtamog ko dito at that time. Singpo ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So pagkatapos isa nagtamog dito. So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Standard time, alas 2:41 kay uno na. Gamay lang din nga update sa itong sinipanahon. Ang gamay lang din nga update kita ang northeast monsoon. Amo ining nagadulot sa mga lapta-laptaman nga mga pag-ulan sa bugos nga Bicol region kag Eastern Visayas tuno sa pag-asa. Northeast monsoon, amoy ng hangin amihan, mabugnaw na. Ang mga lugar nga man sila ni Tita Wilma, may magal-umo nga kalangitan, kagbang pagpanaguuman. Ang Mindanao, may Maropa, ibang pangabayan sa Visayas, may pagulugalom, tumagal-umo nga kalangitan, tungod sa amihan, kag localized thunderstorm. Kag diriya sa itong sa Western Visayas, dala na kita dito sa Bacolod, bugos ni Isus ang Negro, may masanag kala ang atong kalangitan na init, pero dugay-dugay, hindi mo mabalaan. Ang ulan katupa, mauntat naman,
No, lapta-lapta nga pag-ulan, magalumon nga kalangitan, may araman pagpanagoob sa pila kabahin, inadulot naman sa northeast monsoon, sa localized candy storm. Kasarangan, nga dakyas ang hangin ang atong sinibabagkagan, especially sa bugos gid nga isla sang Negwa. Kay magluwas sina titawe, siningation napahunas alauna 48 na ang hunas ng kadagatan sa isla sang Negwa. Kag magluwas pagid sina ano pagid ganito titawe, hunas ang taob kay nasang aga alas 6:04 kag syempre temprano naman karon dulom ng kalibutan alas 5:21 kay matunod na si Haring Adlaw. Kag alas 5:34, yes, kainas ang kaagahon siya kainas ang kaagahon siya nagbudlak. Temperature range 26 to 32 degrees Celsius, pero sa siningat yung 29 degrees Celsius ang temperatura natin dari sa Bacolod. Ina-update halin man sa pag-asa. Kag magluwasin at titawe, dugang pagin natin nga update ariyo ang atong sa Department of Education or DepEd, nagpagwai announcement nga mag-umpisa December 20 until January 1 of 2022 ang holiday break. Inasunod sa DepEd inabase man sa Order Number 29 Series of 2021. Pero gin-announce man ni Presidente Rodrigo Duterte nga bilang gin-announce niya bilang working days. Sunod sa iya working days ang Nobyembre 2 ang All Souls Day. Kag ang isa pagid December 24 kag December 31 na kalabanan na may special non-working ng mga muna si subong gin-announce si Presidente Duterte ang November 2, December 24 kag December 31 is working day. Tandaan nyo na ha? Yes, Teacher Wilma. Ariho, sa ating mga motorista, kabay pa nga makapalipay man sa inyo na ang capacity bala sa mga public utility vehicles or mga PUVs dugangan na ginaprobahan ina sang IITF mo kabay pa nga ma-implementar ina mo. No, kay kayo ginaprobahan sang Interagency Task Force ang rekomendasyon nga pasakaan or dugangan ang kadamuon sang pwede makasakay sa mga public transportation dito sa Metro Manila kag sa iban pa nga mga probinsya starting November 4 suno sa Malacañang. Siling gani ni Presidential Spokesperson Harry Roque, siling niya ipasaka sa 70 to 100% full capacity ang mga public utility vehicles pati na sa tren badukulbaan man tana ba kabudlay maghalong basta ginutok, di ba? Ang Department of Transportation naman magapagwa sa memorandum na tungod sa ining changes na matabo. So bantayan naton ina. Ang na-mentionar pagid ni Tita Wilma Dugang ay natungod sa mga private hospital. Nagpaandam sila mo, nagpaandam vidya. Ang Private Hospitals Association of the Philippines o kunining PHAP na iantay nila at doon nila hindi na sila bala makig-affiliate sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth tungod sa wala pa mabayaran nga claims halin sang tuig 2020. Hambal ni Dr. Jose Rene Di Grano, nga mong presidente sa PHAP, magapagwa sila sa position paper, mapagwa sila sa position paper angot diri by November kung hindi pa ma-resolve ang issue. Sila nga kalabanan, nila siguro wala pa ma-review ang ilasin ni mga PhilHealth by next year tungod nga na experience nila nga wala pa concrete solution na ginahatag ang PhilHealth for the last 2 to 3 months. Last week, sila na 834 million pesos na ang utang sa PhilHealth sa mga hospital. Sa mga hospital, especially sa General Santos, sa Iloilo kag Northern Luzon. Dili sa atong wala pa to sinakabalo na. Pero ginaako man sa PhilHealth, matapos nga gulpi bala nga pag saka sa mga claims bangod halin niya sa mga private hospitals kag tungod pagid sining pandemic, di ba? Yes, Peter Wilma. Okay. Kadasi sa aton oras alas 2:46 na ma-FYI pagkustosili pero next na lang Kasi si Tita Wilma magabasa sa aton mga zodiac sign para na sa iton
kag sa ka-horoscope. Okay, ayon horoscope para karon nga adlaw Sabado, Oktubre 30, tuig 2021. Yes, ayon horoscope antes man titawe. Happy birthday anay no? Happy birthday sa nagasaulog sa ila kadlawan karon nga adlaw kay Rollis Dinoy. Happy birthday dira sa imo kay Christine Minies Villalobos. Happy birthday sa inyo. Okay na horoscope na kita, Tita Wilma. Una ton, ang zodiac sign ng Scorpio. Ang mga Scorpio na tao Oktubre 24 hanggang Nobyembre 22, abi mo bala Scorpio or abi bala ninyo Scorpio, may ara ka mo ikasarang para nga mapa-improve pagid kag ma-develop ninyo ang inyo personality, ang inyo pagkatao. Kag nagadugang man ang inyo sinipuwersa, nagadugang ang inyo puwersa sa pihak iya sa inyo ginaangkon nga krisis o problema sa karon. Ang himuon lang padayunan ninyo inyo pagpaninguha kay nga man puwasan gid ninyo ina. Kag maangkon gid ninyo ang ginatawag extraordinary. Sinasahi iya nga matawo sa inyo sinikabuhi nga pasalamatan gid ninyo. May suwerte nga mga numero Justice Natik 43, 10 kag 31. Shocking pink is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman Nobyembre 23 hanggang Disyembre 21. Sagittarius ang pagpaubos, ang pagpaumod, amuin ang mangin rason para sa matudtuod o kung puro pure tunay nga closeness sa tunga ninyo sang imo karelasyon. Karelasyon, love life, either within the family, sa imo mga friends, o kung sa imo man mga katrabaho. Nami din man ito mapainumuron ka mo, di ba? Masuwat yung mga numero 10, 46, 36, kag 18. Cobalt blue is your lucky color, Capricorn. Ang mga Capricorn, Disyembre 22, Subtubinero, 19, padayon na ang imo pagpaninguha para maangkon mo, kag mahibaluan mo kung ano ang imo prioridad sa imo sinikabuhi. Maangkon mo man ang kahiluwayan sa anuman na aspeto sa imo kabuhi. Masuwati mo nga mga numero 15, 32, 27, kag 53. Pearl white is your lucky color. Antes man ako malipat, happy birthday kay Kagawad Rose Mary Oceanas o Oceanas, no? Kagawad Rose Mary Oceanas ang barangay 13. Happy birthday. Guroda mo nga preparasyon sang siupaw daay. Okay, happy birthday sa imo Kagawad. Abi na tatawa Aquarius kita. Ang mga Aquarius Enero 20 tugtog Pebrero 18, ang ginahando mo, mga tagang inakatumanan o kung matabuin na, kung imo man singuhaan, hulag ikaw. Samtang may kahigayunan pa. Justice Shati 11:47 kag 23 mga masuwati mga numero. Citrine yellow is your lucky color. Yes, I look kita sa Pisces. Ang mga Pisces naman ito, Pebrero 19 tugtog Marso 20. Negosyo Okay. Mabugos mo na Pisces ang imo nga sales group. Kag kung makompleto mo ng imo sales group, ayuhan ka mo tanan. Kag kinahanglan buligan mo man sila nga mablend ang ila sinitag sa kapersonalidad paamo ka na iya. Masuwartin mo nga numero or ninyo nga mga numero 47, 16, 28, kag 36. Cyan blue is your lucky color. Aries, ay mga Aries na tao Marso 21 tugtog Abril 19. Abi bala mo or ninyo Aries, ang mga kapaslawan, ang mga kapaslawan nga nagabot sa inyo kabuhi, amo iya ang mabastog nga puwersa nga magaduso sa inyo para padayon kamo nga mga paninguha sa inyo kabuhi. Go na, hulag na, move na. Aries, masuwati mo nga mga numero 47, 18, 32, kay 26. Cyan blue is your lucky color. Indero na rin hidetwabang nga nagapod sa itong karoon nga pong salamat gid kay ng Susan Calma, kay Choy Fernan, nung nato kag si Daddy namon Janice. Good afternoon.
relax. Si Tito Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercial. This news... Okay, dali makalit ko anay diyo. Makalit ko di anay mayari pa. Bidget Guillermo, good afternoon. Congrats naman natin winner ba? I'm watching in Saudi Arabia. So good morning sa imo sir. Paamo ka na? Or ma'am, sorry Bidget. Girl gali si Bidget, no? Good morning sa imo. Stay safe man da ha. Tawega monitor lang kami din ni nang Susan Calma, Choi Fernan, kag nung nato. Upon man si Daddy Janice nila. Nanamon. Inday Rona Rihida Trelva. Thanks, Gid sa inyo. Tia Kim Eriman, mayong hapon, Tita We. Yes, so, salamat. Inday Jean Tanilio, good afternoon. Kay Maria Felo Baton, salamat man. Kay Muna Dinoy, salamat gidira and good afternoon sa inyo. Ang paghalong aton man himuon pa mo ka na bla. Hi. Nining Grate, good afternoon kay Jobel Caballero kasama. Miss Ems Aboso, thanks for the heart. Kay Noik Quison Yasa. Salamat man. Paamo ka na iya, Tita Wilma. Kay Lorna Diligencia, kay Emil Hilario Ledesma, thank you. Kay Ronel Aguyong, mayong hapon man sa imo. Randy Garinggalo. Jacqueline Marinio, kay Mario Bakaw ko. Ruby kay Jack Romy Hisona. Kay Rose Salvacion, salamat man. Kim G. Song Aburido, salamat sa imo. Mayong hapon man. Merla Tingson, good afternoon. Tuto Dennis Richard Tibor Roma, good afternoon. Kay Sheila Morihon, Novi Magapan, salamat man. Kay Alex Favillar, good afternoon, hi and hello. Kag subong man kay Alex Pabila, tapos na natawi kaduha na. Nancy Samson Hinko, kay Monita Dumipig, Aisa Agustin de la Serna. Thank you, kid. So, enough lang na Tita Wilma, na salamat kid sa inyo. Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Boss, salamat, Jed, na kay Nining Malukad kay Tuto Larry Puente, salamat mayong hapon lang da sa inyo. Paamo ka na ba na tawa?
Dira sa may Punta Taytay. Sa Punta Taytay, dira sa may Dungkaan, sa Sulianas, bala, ng Terry Flores sa pamilya Flores, dira mayong hapon, sa tanan nga mga taga Punta Taytay. Inday Cora, kamusta na lang dira, no, na ni Mary Segovia, salamat kid. Kag kay Nanay Marit Alvaran, kag kay Rosie Bikay, at kay Inday Gorlie, man dira kay Inday Cora sa inyo, salamat man. Kag, Inday Feli Perez, dira sa Mayla Carlota sa Ilananday Carmen, no? Salamat gid kag mayong hapon sa inyo. Tawi sa puson tanay nabili naton nga mga zodiac sign para man sa inyong sa kahoroscope pero niya nga hapon, diin nakita sa Taurus. Ay mga Taurus, dito Wilma na tao, Abril 20 to Mayo 20. Abi bala ninyo Taurus or Taurian, ma-attract ninyo ang mga opportunity video, ang mga oportunidad kung subong pa lang himuon nyo mga bisyo ka mo, talikdan ninyo na kung ano man ang inyong sinibisyo para nga mag-abot man ang swerte na kag maning happy mind. Maswerte ninyo ng mga numero 25, 15, 26 kag 42. Dollar green is your lucky color. Gemini. Ang mga Gemini naman, Mayo 21 to Hunyo 21, Gemini, kung nahimo pa lang karon nga adlaw, hinay-hinay lang sa paghambal. Kagingwaan mo nga maghulag ikaw sa puso. Maayo nga paghulag nga wala sa may masakitan. Hindi gid pag ipadaog ang balatsagon mo nga pulo sang kaasig. Abi ipangibabaw ina taga idug nga pag-control ang imo kaasig. So, Gemini, masuwerte mo nga numero 47 to 25 kanji. Lavender is your lucky color. Tag ang mga Cancer naman. Cancer, Hunyo 22, Octubre 22. Ina ba lang mga manughalit? Ano pag nagpanggubas ng ilisika pareho, dala na mga chismoso kay chismoso Cancer. Palayuan ninyo ina. Ha? Kaya nga, pahakmakan lang din. Ang dala sina, hindi lang sa inyo, kundi bisan kay Cancer. Kung pwede pa man lang, kung hindi kinahanglan maghambal Cancer, ipusan na lang ang mga bibig. Mas swerte mo or ninyo ng mga numero 9, Justice 26, 44, 36. Cyan blue is your lucky color. Yes, Leo, ang mga Leo naman Hulyo 23, Tugto Agosto 22, kinahanglan maging maalwan ikaw Leo, hindi lang sa imo pamilya, kundi sa imo mag-isig ka pareho. Be generous to your fellow men. Ang bulig, abi mo ihatag sa nagakinahanglan. Ang bulig, ihatag sa nagapalinguha. Hindi sa mga tamaran. Leo, muna hambal sa imo horoscope. Justice Chatic 45, 52, kag 33, mga masuwati mga numero. Mango orange is your lucky color. Virgo. Ang mga Virgo naman, Agosto 23, to September 23. Magpangamuyo ka. Magpangamuyo ka, kag pangamuyuan mo gid Virgo ang bagay nga gusto mo maangkon. Siyempre, sa relax, kalmado nga pamensaron, mahibaluan mo kung anong maayo mo na himo. Mga masuwati mo naman nga mga numero 15, 36, 24, kag 45. Shocking thing is your lucky color. Ang mga Libra, yes, Libra, mga tao, September 24, tugtog October 23. Abi mo man na-discover ka karon nga adlaw Libra, nga ay may amo ko na galing nga abilidad. Ano ay hanina? Pa-share naman. Paamo ka na. Kag ang imo sinihando, may ara gid ikaw handom niya, maakang pon ina sang ketumanan in God. Extra banding kinanglan mo sa adlaw ngayon upod man ang mga palangga mo sa kabuti. Masuwati mo nga mga numero 10, 32, 11, kag Justice 8. Ruby, red is your lucky color. So, nabatiyan natin na itong text sa Zodiac Sign para man sa itong horoscope sa Sabadong edisyon sa This Is My Life. Relax lang, si Tito Wilma magabalik pa. Action Radio Philippine Standard Time in Pontolas Track. At on 3 o'clock prayer.
You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinutlugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtunglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matap na ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila pamilyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sinintion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami o mahal nga ilunis sang Diyos. Hindi pagtamaya ang among pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan ng mga katalagman. O mahimayaon kagulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Kag, madamo bigyan salamat mga palangin natin ng mga tagpalmati sa pag-upod ninyo sa pagpangamuyo. Sa nga ito na rasyon para tabatong sa pandemic natin ginapangatubong sa karoon ng COVID-19. Then it leads to 5-2-Pas. Good afternoon for watching from Caloocan City, Manila. Kay Amalia
Salamungay, Bicol. Good afternoon, Tito Wilma from Purok Bayanihan, Barangay Alihis. Thank you, Gid. Thanks for the heart, Felice Benzula. Thank you, Gid. Yes, salamat Gid sa inyo, ha. Okay. Sa sining nga bahin si Tito Wilma magapaalam na sa ito man pagpangalaga sa Sabadong edisyon sa This is My Life, October 30, tuig 2021. 56 days until Christmas Day and 63 days until New Year. Amo na lang na. Kaysa Lunas, mag-upnanay kita November 1 na. Ang ito naman Bible verse of the day nga ibigin sa inyo from Psalm chapter 94 verse 19. When anxiety was great within me, your consolation brought me joy. Salamat, kids. Happy weekend sa inyo. Happy Family Day buwas and happy Sunday. Simba kita, be thankful para buwas. Kag sa Lunes na naman kita pag-updanay. Standby sa may tahong na drama, mensahe, ng pagsusupa. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa